Force postponement sang Tokyo Olympics na magapabilin tubtub wala sang COVID-19 vaccine. Sa Balita Entertainment, Sander Ford, ginpakilala ang iya boyfriend, pila ka adlaw matapos ginako nga isa siya ka bisexual. Samtang sa Balita Espesyal, mga tips kung paano madasig nga madula ang punggod. Maayong aga Bacolod, mga aga bilogabahin sang Western Visayas. Subong adlaw Webes, Hulyo 23, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Eden, Aboso. kag Aksyon, Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ginabantayan sa karon ang isa ka low pressure area sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Sunod kay pag-asa weather specialist Chris Perez, uli nga nasiplatan ang LPA sa kalayoon nga 760 kilometros na sidlangan sa Hinatuan, Surigao del Sur. Dugang pa, wala inis ang direktang epekto sa dinman nga bahin sa pungsod, apang sa masunod nga 24 oras, posible makaapekto ang LPA sa iban nga bahin sang Pilipinas. Sa aton nga temperatura, mapatsagan karon sa 25 degrees Celsius, tubtub sa pinakamainit nga 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlag kay na alas 5:35, kag mga tunod naman karon alas 6:13 sa gabi. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Sininita na itong... Good morning liwat sa aton nga mga ka-aksyon nga sa welcome sa aton sini nga Aksyon Balita Morning Edition. Inatamyaw ko lang si Rona Pilada Lewis, taga-bago ni siya, pero ato na ni sumong sa US of A. Damo tangadaan mga listeners nga dito sa abroad mo, no? Yes, of course. Kag sa lokal man di ka ngay kay Dennis Richard Tibor Roma. Presidente? Oo. Sang Energy Fans Club? Oo. Doral Nation. Taga San Enrique. Good morning. Bawdo bangkil ang earrings. Bangkil ko lang earrings ni Action Eden. Ano naman? Ang bangkilaw. Sir Philip Alansagay, good morning. Jocelyn Ari si Vita Ola, good morning Action Radio. Kay River Berjamin, may aga mga idol Action watching from King Benamin Palace, Riyadh. Benamin na na. Bear, oh may BRO na. Aberhamin. Nan, siligo kita Action Boy. Diana Perez, good morning Action Boy. Kag Action Doren. Mark Joshua Obedoza, good morning. Merlinda Miranda, good morning Action Radio. Kag sa pamilya Miranda sa Sibucao, San Enrique. Joe Rain Balges Etery is watching. Kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, good morning ma'am. Hello, kamusta? Labayan Eduardo Jr., may aga Action Radio. Dira si Action Boy Dali lang kay... Gano ka pa? Ga-preparar ka pa? Kay... Quebrar Sukalid Miche. Agin suli ilang guro. Of course kay Jen Boy Roma, happy birthday sa liwat. Yes, happy birthday. Amo na kami edad eh. Dugay mas senior citizen ano siya. Dugay-dugay. Ikaw ya mga pila pa kayo. Kuya nag-stop na kuya. Dira lang kuya na sa edad nga muna ya. Sa mga edad bala nga hindi kinalan bagay kinalan ikaw mag-decide na kung asa din ka nga edad bala nga amountat na naisip. Na parang hindi ka mag senior. Kung namin mag senior citizen kay damo benefits. Una ka sa linya. May percent minus. Correct. Good. Sige Action Boy. Kadanay. Benife Montecastro. Jesselyn Andrada Tiangson watching from Mansilingan. Kay Viniegas Figueroa Alfredo Jr. Good morning. From Barangay Handumanan. Taga Barangay Handumanan, mga aga ha. Sa kay Rodel Zagire. Good morning, Action Boy. Watching from Recife, Brazil. Wow. Bonggahan. May sabay na ka-listener sa Madrid de Dios. Sa Brazil. Rona Rihida Traico. Happy birthday ko no sa kay Jimmy Adjong Sr. Watching live from Valladolid. May Kindo. Kumusta tanan pangapita? Greet ko lang si Lulan Neneng, pamatigid sa inyo nga nagapungko sa gwa. Hello, good morning. Nagapungko sa gwa ka pamati siya? Oo. Kaya tiyang radyo guro, ano mo? Tunog. Sa sanag. Mabuhang radyo sanag. Shelmay Alilain Katalan. Sa kay Marilo Villar Tanaman. Good morning man. Laila Peraan
of Geria, watching from Himamaylan City sa Bukalawig ni sang kwan niyo, sa taga Cebu niyo Kalawig sa ngalan niya, hindi ko ka ano. Ruby Handumon sa kay Rolly Pagapulan. Good morning, Aksyon Radio, watching live from Barangay Talok, Bago City. Helen Wasna, may aga. Sa kay, good morning, kuno sila hindi din, sa Vice President niya. Oh, Vice President, Samdoral Nation, kay Si Ray Ray- John Villalon. Good morning. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, greet niya lang si retired Fiscal Edgar Bailin, kag Sir Moreno. Sa ilang birthday, karon nga adlaw. Duman, ha? Fiscal Edgar Bailin, kag Sir Moreno, happy birthday today. Yes. Good morning, Sintos Hurada Rose. Good morning kay Pedro Ninoy Arvin sa Sibucao, San Enrique. Watching gid sila, Aksyon Boy. Merlinda Miranda, good morning. Happy birthday kay Jean V. Alegre Solenio. Sige, okay. Standby na kita sa aton mga balita lokal. Magasunod sa dili lamang madugay. Time, las 7:17. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa atong mga balita lokal, masobra 75,000 ka mga beneficiaryo sa Social Amelioration Program kung SAP ang kalakip sa unang nga batch nga matagan sang 6,000 pesos sa syudad sa Bacolod umpisa karon nga adlaw Huwebes. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahig ni Bacolod City DSSD Head Pasita Tero nga may ginpadala nga masobra isa ka katos nga personal ang Department of Social Welfare and Development nga mo magabulig sa mga payout centers nga gindesignar sang kada barangay para kuhaan sang unang nga batch sang SAP beneficiaries. Problema lamang sa karon sang DSSD tungod hindi pa makaumpisa ang barangay 37 matapos nga wala pa napagawa ang listahan apan nagalawon si Tero nga makahingagaw ini tudto sa adlaw sang Sabado. Duga pa ni Tero, mayara na sa listahan ng padala sa kada barangay, kaginasaad kung diin nga payout center magakuha ang beneficiaryo. Kapin sa 5,000 ka mga ngalan ang ginkaka sa ikaduha nga tranche sa Social Amelioration Program o GONSAP. Sa interview sa Action Fighting Line, ginpahayag ni Bacolod City DSSD Head Pasita Tero nga ginbasehan sa pagkaka sa mga ngalan nga wala ginlakip sa second tranche sang ayuda among nagdoble mga miyembro sang pamilya nga naka-avail sang ayuda. Mayara nga 4-piece beneficiary kag may mga ginkakas mismo ang Department of Social Welfare and Development nga hindi makonsiderar nga pigado. Dugang panitero naghatag man sang kopya ang DSWD sa rason kon nga ang ginkakas sa mga ini agud malikawan ang issue. Samtang ginklaro ni Tero nga wala nalakip ang mga left out sa gin-schedule nga hatagan tungod ipaagi ang mga ini sa digital ug umpisahan sa Lunes masunod nga semana. Ginapatemprano ni Bacolod City DSSD Head Pasita Tero ang mga beneficiaryo kalakip sa unang nga batch sa pagkadto sa gindesignar sa ilang nga payout center. Ginpahayag ni Tero nga may color coding nga sundon ang kada barangay tungod gintunga sa aga kag hapon ang kanamuon sa mga beneficiaryo agud hindi magginutok. Liwat ginpanundom ni Tero ang mga health protocols nga kinahanglan sundon kaangay sa pagsuksok sang face mask, pagdala sang alcohol, magpanghugas sang kamot kung may hamtang hulugasan kag iobserba ang social distancing. Duga pa ni Tero, nagpabulig naman ang DSSD sa PNP kag AFP para sa malinong kag matawhay nga pagpanagtag sang ayuda.
Nagpositibo naman sa COVID-19 ang isa ka bank teller kag ang iya iloy nga parehas nga wala sang travel history. Inisunod kay City Administrator M. Ang kasunod nga nagpatuman sang temporary closure ang isa ka bangko sa Dalan Lacson. Sunod kay Ang nagdesisyon ang management sang bangko nga temporaryo nga magsira kay ipaidalom ang ilang mga empleyado sa COVID-19 testing. Sunod pa sa City Administrator ang mag-iloy ang mayara sang mild symptoms kag karon naka-isolate sa isa ka hospital sa Bacolod. Samtang ginpahayag ni Ang nga may 3 ka COVID-19 patients nga na-confine sa Bacolod City Respiratory Referral Center sa Bacolod Queen of Mercy Hospital samtang 3 man ang suspected case nga naka-isolate. Sunod kay Ang may kapin 3 man ka COVID-19 patients sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Ginpahayag ni City Administrator M. Ang nga wala pa sang indikasyon nga magbalik ang syudad sa Bacolod sa General Community Quarantine o Enhanced Community Quarantine. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Ang nga under control pa sa karon ang mga COVID-19 cases sa Bacolod paagi man sa istrikto nga pagpatuman sa mga health protocols. Nagaopilar ang City Administrator sa publiko nga magkooperar para hindi magbalik ang syudad sa GCQ kon ECQ. Suno kay Ang, madamo na sang nawad-an sang trabaho kag naapektuhan ang mga negosyo kag kung magkooperar lamang ang publiko, mangin madinlago ng syudad sa piyak sang presensya sang virus. Dugang pa sang City Administrator, kung magsigi pasaway ang mapumuluyo kag kung hindi makontain ang virus, may posibilidad nga ibalik sang National IATF ang ECQ o kung GCQ status sa syudad sang Bacolod. So far, wala pa man indication nga ibalik kita because we are still in control. Na makontrol pa man naton ang spread ng virus, kag sang cases, kag sang infection, kag makontain pa man naton. So, hopefully that will continue. Si City Administrator M. Ang. Magabalik naman sa operasyon ang Bacolod Respiratory Outpatient Center o kon BRO Center sa Bay Center sa Lunes nga adlaw Hulyo 27. Inusunod kay City Administrator M. Ang matapos nga temporaryo nga nagsira ang consultation area sa syudad bangod sa disinfection nga pati gayunong tubtub sa weekend. Ini matapos nga nagpositibo ang isa ka utility workers and General Services Office nga na-assign sa Bay Center. Sunod kay Ang kapin 20 ka mga tawong ginpaidalom sa rapid test kag isa dire ang nangin reactive sa virus kag karon nagaulat sang confirmatory test. Dugang pa ni Ang ginpaidaloman sa swab test ang mga personal kag health workers nga nagatrabaho sa BRO Center. Samtang sa karon ang mga doktor sa gihapon gikan sa Bacolod City Health Office nga naga-duty sa BRO. Until this week lang, ma-open liwat na Monday. Well, actually, may regular schedule na dating disinfection. Kada weekend, kina-disinfect. Pero kay may kita isa ka worker nga na-assign, diba? Nga nag-positive. And ang tanan ng mga workers natin ipang swab. Si City Administrator M. Ang. Naapektuhan ang 30 ka pamilya sa pag-seal off sa pila ka pamalay sa Purok Masanag 1, Barangay 26, Siyudad sa Bacolod. Ini matapos nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka senior citizen nga hindi LSI kag hindi man OFW. Sunod kay punong barangay June Marby Orola sa Barangay 26, base sa impormasyon gikan sa ilang Barangay Health Emergency Response Team, ang pasyente ang nagkadto sa ospital nagligad nga Hulyo 17 matapos nagbatsyag sa kabudlayan sa pagginhawa. Ang pasyente ang ipaidalom sa swab test kag nagwa ang resulta nga positibo ini sa COVID-19 infection sa atong Martes nga adlaw Hulyo 21. Sunod kay Orola, lakip sa gin-seal off amo ang compound nga may mga nagarenta nga panagyahan sang pasyente kag pila ka illegal settlers sa guwa sang compound. Ang pasyente ang nagaisanon nga nagapangabuhi sa iya balay. Sunod kay Orola, naghatag na sang ayuda ang barangay sa buligman sa syudad kag sang talatapan ni Congressman Greg Gasataya. Mga families that were affected, kay ang case sa dira, to boarding house type siya eh. Pero ang record namon ng mga families ara sa naglagan sa 30. Si punong barangay June Marby Orola. Sa iban pa nga balita lokal, kumpirmado naman ni Murcia Mayor Jerry Rojas nga ang 6 kabulan nga bata nga babae naka-facility quarantine sa Banuas ang Ibi Magalona. Kaupod ang iya sini nga iloy nga nagpositibo man sa masakit kag una nagwa ang RT-PCR result. Sa interview sa Aksyon Night Patrol, ginpayag ni Rojas nga ang iloy sang lapsag isa ka locally stranded individual. Apang wala sinigin detalye kun diin nga probinsya tungod nga limitado ang iya sini nga impormasyon.
Samtang ginanunsyo man ni Rojas nga napulo ka balay sa Purog Sambag Zone 1, Barangay Lopasayna, ang ginpaidalom sa lockdown kang may 13 ka persona ginpaidalon sa rapid test matapos naka-close contact sa isa pa ka taga-Banwa sang Murcia nga nagpositibo sa virus. Sunod kay Rojas, ang 31 anyos nga lalaki ang nagtener sang 4 ka adlaw sa ila puloy-an kag na-report man nga wala ini nagwa sa ila sini nga balay. Ginpasiguro naman ni Rojas nga mga apektado sa lockdown ang ginpadal-an na sang ayuda. Samtang nagpaparahog sa executive order si Governor Bong Lacson nga nag-adopt sang dugang nga health requirement para sa mga authorized persons outside residence nga nagasulod sa probinsya. Sa 3 kapahina ang executive order sang gobernador na petsahan Hulyo 20, iya ginpahayag nga tugutan lamang nga makasulod sa probinsya ang mga apor kung ini ang para sa official business, emergency travel kag indispensable travel. Suno kay Lacson, kinahanglan nga ma-regulate ang mga apor bangod pila sa mga ini nga nagasulod sa probinsya ang nagpositibo sa COVID-19. Iga-apply naman ang general guidelines sa local health kag safety protocols sa probinsya para sa biyahe sang apor nga hindi work-related. Gin-adapt man sa probinsya ang National Protocol Flow Chart sang PNP. Sa katapusan nga balita lokal, ginmando naman ni Manapla Municipal Mayor Manuel Manoleta Escalante III sa mga opisyal sang barangay, partikular sa barangay 2A, nga hugto na pagbantay sa mga illegal entry kung persona nga nagasulod sa ila Banwa kag wala nagapahibalo sa local government unit. Suno kay Escalante, may impormasyon siya nga nabaton nga madamo sa mga nakalusot sa among nga barangay gikan sa iban nga lugar. Nabalaka ang alkalde nga mabutang sa peligro ang ikayong lawas sa mga taga-Manapla kung hindi masiguro nga hilway sa COVID-19 ang mga tao nga nagasulod o kung nagapauli sa ila Banwa. Sa tuong Abril, 2 ka mga persona ang nadakpan sa Maritime Border Control measures sa Philippine Coast Guard nga nagsulod sa Manapla halin sa Ahoy, Iloilo nga wala mapahibalo sa LGU. Ginapanawagan naman ni Escalante sa mga pumuluyo nga magkooperar kag i-report sa mga otoridad ang mga nagasupak sa pagsulundan sa gobyerno angot sa COVID-19. Samtang ang tagdumlahan sa Aksyon Radio Bacolod nagaupod man sa kalisod sa pagtaliwan sa gaupod sa pamilya no sa kalisod sa pagtaliwan ni Oscar Dodong Bascon nga ang iyas ni pagtaliwan ginkonfirmar sa iya bata nga si board member Tinto Bascon. Si Dodong Bascon nagtaliwan kahapon nga adlaw bangod sa madugay ng balatian ni cancer. Kag ini siya nagtaliwan sa Riverside Medical Center. Sama duman si Dodong ang tag-iya sa Bascon Hotel Anay kag founder man kag enthusiast no founder sa Negros Basketball Association. So nagaupod ang tagdumalahan sa Aksyon Radio sa kalisod sa pamilya Bascon sa pagtaliwan ni Oscar Dodong Bascon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:28. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag-DTX detoxifying compound nga managatinlo sang aton dugo kag atay. Ini man mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, sa online kag pwede nga deliver sa inyo puloy-an, pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa ato naman nga mga nagapangapebla, gina-recommend naton sa inyo nga may mangustin. Nagabulig ni siya panubo sang risgo nga matapikan kita sa nag-edad-edad na blas ang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Nagapanubo sang risgo matapikan sang diabetes. Nami pa ni siya sa aton nga Thai-friendly sa aton atay. Nagabulig pa sa aton nga weight loss kag nagatinlo sa aton colon o kontinae. So sa aton kape, Dr. Alfred's Black Coffee ka pa. Mga barangay ginmanduan nga magtukod sa kaugalingon nga contact tracing teams. Samtang National IATF napaslawan nga mapungga na paglapdas ang COVID-19 suno kay Senator Drilon. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Ako si... Good morning, Teresa Linaha Kayaw. Aboso.
Wa siya guro ma-comment sa imo kay daw hindi kita nang imo nga kwan. Oo, ano siya. Nakatago siya subong. Ang Di kwan na to siguro tagalog ang yan. imo lang nga aritos guro kay may bulbul siyang manok. Oo, hindi na May siya dahon. bangkil ha. May dahon. Hindi na siya bangkil. Sige. Kay Cisco Viola Baloyo Eras, good morning. Eliza Kayla Mendez Tolosa. Kilala mo na siya? Oo. Kilala mo na? Oo. Awa. Hindi ko mo kilala. Kilala ko na siya. Josefa Cabrera, good morning man. Good morning, Action Boy. I'm Smart to Dia Salcedo. Tito Boy kuno kag Inday Eden. Good morning. Vanessa Mayo watching from Minnesota. Always. Good morning. Kaginatamyaw yaman si Miss Santander, si Oo, Miss S. liwat, oo. Thank you both and God bless. Almira Lee Malazarte, good morning. Leslie Gutierrez, good morning sir. Please pag-greet sa classmate niya kuno nga si Hernie Noble. Iya birthday subong adlaw Happy sa birthday. Himaya Hinigaran. Happy birthday Hernie Noble. JR Pabalinas Panagiton, good morning Action Boy and Idol Eden. Monitor lang sa Aero Record. Shoutout family Panagiton Pabalinas sa Banwasang Hinigaran. God bless you all. Sa kay Ma'am Suset, ano siya? Ma'am Suset Santander, good morning. Kag Hi, kay ma'am. Si Sir Edgar Santander, good morning man. Si Coniblao, si Donna Teves Daguhoy, may complain siya. Ang kalabalabas ang complain mo dahil, no? Kagkaway ko kabalo kung din ka nga barangay. Way matindi mo butang ko din nga barangay. Karon sa Action Hotline na ba si makater na Action Art. Ah. Rosalie Cabukilio. Sang isa ka, si Cisco Blabiola, rason niya, wala ko, hindi ko kapangape. Daw ako pa ni sala siguro nga daw wala sa pangapi mo. Ano mo na? Oo, Good morning, kapag Action siya'y taga- Boy. Then, paksan ko sa Iloy ko. Julia Campos, ang siyudad sang Silay, Barangay Ilopes. Sa bata niya, halin sa bata niya nga si Erwin Campo, halin sa Paco, Manila. Yes. Jack Balaan Birador, good morning Action Boy. Amuman si mo Action Eden. Biska naka face mask, guwapa gyapon. Paki-greet Belio and Vargas families, ang Isabela Micol Belio gali sang Isabels. Salamat kid. Kay Jennifer de la Caseloterio. Morning, watching from Malingin, Bago City. Nakadto ka na da? Wala pa. You should go to the... Gali, basi Malingin ulo ko da? Hindi Hindi man. man magkadto sila ya si Ila Ulod ang malingin. Good. Pag-greet ko na Action Boy, Dulaca and Celoterio family. God bless. Dulaca and Siloterio family. Siloterio. Halika Jennifer Dulaca Siloterio. Aryan Joaquin, good morning. Ev Smarta Salcedo Liwat sa Tanza, Cavite. Rose Salazar, good morning, Bacolod. Sa mga gali Action Boy. Kay Ken, kag kay Beth, dira sa Barangay Canmoros, Binalbagan. Hello, good morning. Good morning. Tito Fred and Tita Nancy, kag Tito Joel, kag Tita Telma, dira sa Isla Verde, sa Himamaylan City. Good morning. Mitche Gabrara gali niyo sa Dubai, asa din siya sa Dubai katanaw. Time check dito 3:33 AM. Wow, grabe ka pulaw. Gid bala. Sila na ni Kwan ni Cory Vidaha bala. Siguro bidaha tagalas ko naman na yan, mga tagalauna. Oo, ga-abangers. Hindi ko katulog Action Boy kung hindi ka lantaw sa Action Radio. Good morning, sa aton nga mga ka-action dira. J. Katrina Dinson. Hello, good morning. Mga manegosyante man ito sa La Carlota. Oo mo na. Tara na lang na Action Tanan lang Boy. manegosyo na, may mga siumay. Oo. Nga hasta ako di sa Bacolod, gabakal pa. Lambot pa din siya ba? Okay, sa aton nga. Ginapangayaw, patuya kag baklon mo. Grabe, no? Okay. Lain man gina sabor ya Lain o sa ang lain sabor, nga banwa kag basta syudad. obra ni Juan J. Kani, Oo. J. Kani mo, J. Katrina. Oo. Di ginapangayaw pag nito kag baklon. Amo na. Halin di sa Bacolod, kadtuon pag ito. Tido himamaylan ang sabor sa siomay ay. Oo. Sige standby na sa aton mga balita national.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:36, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginmando sang Department of Interior and Local Government sa 42,045 ka barangay sa pungsod nga magtukod sang kaugalingon nga contact tracing teams sa tuyo nga mapasangkad ang contact tracing capabilities ng Pilipinas sa panahon karon sang COVID-19 pandemic. Sunod kay DILG Secretary Eduardo Anyo, tungod madamo nga komunidad ang exposed sa coronavirus transmission, importante nga may contact tracer sa lin mismo sa komunidad tungod ang mga ini ang pamilyar sa mga residente sa barangay. Duha pa ni Anyo, ang CTTs amo ang first responder agud ipasiguro nga ang tanan nga residente, ilabi ng pamilya nga nakaupod ang isa sa ila himata nga nagpositibo sa COVID-19 ang ma-monitor sang maayo. Ginpaanggid man ni Anyo ang CTT sa barangay bilang mga soldado nga nag-aaway sa patag-awayan nga may kompleto nga ihibalo sa pasikot-sikot sa trabaho. Palayag pa ni Anyo, nagpabulig na ang ahensya sa Local Government Academy kag Philippine Safety College sa paghana sa mga contact tracers nga iorganisa sang barangay. Ginpahag naman ni Senate Minority Leader Franklin Drilon nga napaslawan ng National Interagency Task Force sa ila pagpatingwa agud mapungga ng paglaptas ng COVID-19 matapos nga nagsaka na sa masobra si 70,000 ang kabilugan nga infected sang virus sa Pilipinas. Sunod sa senador, kulang sa kredibilidad si Health Secretary Francisco Duque sa pagmando sa iya personnel kunong dapat himuon kag idesisyon. Si Duque amo ang chairman sang IATF nga ginpakabalaot bangod sa pila sini ka anunsyo partikular na sa second wave sa transmission kag flattening the curve. Sa pihak nga bahing nipahagman ni Drilon nga wala sang kooperasyon ng economic team sa deliberasyon sang IATF nga dapat kuntani nagabulig sa health sector angot sa epekto sa ekonomiya sang pungsod nga nagadulot sang pandemic. Ginpahayag naman Environment Secretary kag Cebu COVID-19 Response Overseer Roy Simato nga posible mapaidalom na sa General Community Quarantine ang siyudad sa Cebu sa Agosto 1. Ginanunsyo ni Simato ang posibilidad sa pagsapol ng impatigayon sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Kaupod ang hanay sa mga negosyante sa siyudad sa Cebu kahapon nga adlaw Martes o kung sa naligan nga adlaw Martes. Sunod kay Simato, dako nabulig sang mas ginpasangkad nga contact tracing kag ginapaabot ng sini nga maganubo na ang kaso sa siyudad sa masunod nga semana. Ang siyudad sa Cebu ginpaidalom sa Enhanced Community Quarantine halin Hulyo 1 tutob 15 sa karon. Kag sa karon ginpaidalom sa Modified ECQ. Nag-file naman sa hagna si Senate President Vicente Soto III nga maghatag proteksyon sa mga negosyante kontra sa demanda sa mga empleyado nga magpositibo sa COVID-19 samtang nagatrabaho. Apang gilayon nging klaro sa senador nga ang iya Senate Bill 1515 hindi kompleto nga proteksyon sa mga negosyante tungod hindi sinisakop ang paghimo sang krimen. Sino kay Soto tuyo sang iya ginaduso nga Employers Liability Protection from COVID-19 Act amo nga liwat paayuhon ang ekonomiya. Nakita ni Soto nga mas makabenepisyo sa iya hagna ang mga magagmay nga negosyo tungod malikawan nga matandog pang ila kwarta sa pagdepensa sa mga demanda. Ginapahimo ni Senator Joel Villanueva ang Department of Education sang safety protocol sa mga eskwelahan nga magapatigayon sang face-to-face classes. Suno kay Villanueva, Chairman sa Senate Higher Education Committee, antes panugutan ng mga eskwelahan kag training institutes nga magpasulod sa mga estudyante, importante nga may guidelines nga sundon para sa kaluwasan sa mga manunudlo kag iban pa nga empleyado sa mga eskwelahan kag training institutes. Duwa pa ni Villanueva, tuyo sa pagpatuman sa mga safety protocols sa eskwelahan agud mahatagan kasiguruhan ang mga ginikanan nga luwas ang ila kabataan nga magsulod sa bulutuan. Samtang ginpangabay sa senador ang Department of Labor and Employment nga magsapol kaupod ang DepEd, CHED kag TESDA agud talakayon ang ipatuman nga safety kag health standards para sa mga eskwelahan kag training facilities nga panugutan magbukas para sa face-to-face classes. Sa katapusan nga balita national, ginaduso naman ni Senator Richard Gordon nga ipabakasyon o kon ilisan si Bureau of Correction Chief General Bantag matapos nga madamo ang napatay nga high-profile inmates nga ginaangot sa COVID-19 sa New Bilibid Prison sa siyudad sang Muntinlupa. Gin-report nga napaslawan si Bantag nga magpabalo sa Department of Justice nga may mga inmates nga nagpositibo sa COVID-19 kag napatay sa Bilibid. Sunod kay Gordon, kung mapamatud-an nga napatay sa COVID-19 ang mga kontrobersyal nga inmates, may salabton dire mga prison officials
ukon gilayon sa wala pag ipahibalo sa DOJ kag sa Department of Health nga nag-require sa reporting sang COVID-19 cases. Dugang pa ni Gordon mas maayo nga ilisan si bantag sa isa sa kahibalo sang penal laws kag kahibalo magdumala sang dako nga prison facility. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:41. Kag para sa aton mga kaaksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid inaabon posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani rin ang solusyon sa constipation o kunang imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ninyo colon pinag sa pag-inom adlaw-adlaw sa Philippines. Super fiber. Kag sa ato naman nga nagaproblema sa mabukol sa inyong alawas, cyst man akong tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagbabayi, para hindi na magmalignant, mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, para nga hindi matubuan sa mabukol, cyst kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus bakal sa mabutika, malapit lang sa inyong lugar. Kag sa mga problema natin sa allergies, ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, may mataas ining antihistamine properties, ginapanubo ang histamine level sa imong lawas para makontrol ang allergies. Sa mga pilas na daw kadugay mag-ayo, katol-katol sa panit, mag-Mighty C na sa isang skin diseases. Para mas epektibo pagid, ikombinar natin ang pag ang dugang naton nga mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Mamaya, may bukas pa! Natanduay lang! Oh, watching from Sumag, pag-greet ko ng Liog Action Boy sa Logroño family. Thanks and more power. God bless! Charot na. Gabi yun. More power ko mo. Suset Plameda, kagaya Milagros Cesar Alit. Good morning, Mel. Good morning, Carlos Federis Trunio the second ka namin isang peacock nga feathers, nga earrings ni Action Eden. Thank you so much. Jeraim Balge, May Ferry, good morning. Franz Duay, good morning, Action Boy, watching from CPSU Main Campus, Kabangkalan City. Lito Dayap, good morning. Olive Pilaro Souza, good morning, Action Boy, ka Action Eden. Tamyaw, nagapamati dira sa balay, si Nanay Nyakuno, Rosa Pilaro, sa Hermelinda Mansilingan, thank you so much. Monitor sila sa Canada. Ang muna kayo, nagahambal yung dinner. Watching dinner while sila. having dinner. True. Lorna Cabales Alioran, good morning, Action Boy. Lizelle Tabo, good morning. Rose Salazar, again na nisa, Litzel Parcon Lugronio. Oo. Yes, Dana. Mo, no? Oo. Sige. So, Yannick Kirao. Oo, Yanni Kirao, good morning. Okay lang, Bash. GJ Casabuena Labid watching from Banago. Good morning, Action Boy man kay Major Gile dira sa PCR sa PIO Nokpo. Aha, sa liwat no sa aton nga mga ka-action bala, labi na si Oscar Dodong Bascon bala. Long time friend ko man siya mo no. Kasabo naton nga ipahibalo nga nagtaliwan ini siya kahapon. Pila edad man? 86 garo dira. 86 or kami 86 kay sa July 30. July Action 30 Boy, na ang birthday niya. Hindi ko na malipat kay ga-attend pa ko na sa invited una. ka bala permi. Ga-attend pa ko na sa una kay isa na sa mga close friends ko si Dodong Bascon no. Condolence sa pamilya Bascon kay board member Tinto Bascon, sa kay former mayor Mencet Bascon, ang asawa, no? Kag iban pag ginawa ka turan ni Dodong kanay Marili. Hindi ba lang ano ganing restaurant ni nga ginakanan Bascon. Hindi sa may kuan bala.
kusina, bla? Maria Cusina. Maria kusina. Yan na sang bata. Yan nga si correct. Marley, bla. Yan. Remia Garcia, good morning. May panyaga kami karon kuno. Wow. May nanumduman ko eh. May lang Di kami diya, charot. Kami diya. Timod ka? Remo, pod kuno si Kuano. Mo po, pwede, charot lang. Ari, pag-action boy, okay. Second Bonds, good morning sa inyo, kabay matakol niyo about some travel restriction from Manila to Negros. Karon na kay Action Artay Hupon. Rituel Aguarenze, good morning, gid. Nami isang earrings ko, Action boy. Cheryl Ramos Tortal, may kindo greatly watch si Lola Neneng. Kay namian siya mamati. Hi, Lola Neneng. Thank you for watching and listening sa aton. Okay, stand by na for more news sa Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:47. Ginakusahan sa China ang Estados Unidos ang slander matapos nga duha ka Chinese nationals ang gin-index ang ginalagar tuyo nga kawaton ang coronavirus vaccine research kag ginhack ang ginatos ka kompanya. Sunod kay Foreign Minister spokesman Wang Wenbin, ang Chinese government isa ka defenders in cybersecurity kag masamay nga nagakontra kag gina-crackdown ang tanan nga sa isang cyber attacks kag cybercrime. Dugang pa ni Wenbin, dapat nauntaton sa US ang issue angot sa cybersecurity. Una dirigin payag sa US Justice Department nga gin-target ng Li Xiaoyu, 34 anyos, kag Dong Jiazi, 33 anyos ang biotech company sa pangwala na managwa nga nakompromiso ang anuman nga COVID-19 research. Ang duha parehang ginasuspetsohan nga taga China kag gimbasura naman sa China ang nasambit nga akusasyon kag ginpahayag nga hindi dapat paghimuon ang cyberspace bilang bag-o nga battleground. Samtang sa balita sa patag sa pagnegosyo, ginalansar sang gobyerno ang isa ka programa sa din mahimo makautang ang mga overseas Filipino workers ang 2,100,000 pesos kung luyag nila mag-umpisa sang negosyo. Makautang ang mga OFW sa programa nga Helping the Economy Recover through OFW Enterprise Startup o kung HEROES sang Small Business Corporations ng Department of Trade and Industry. Nebuluan, 10,000 to 100,000 pesos ang pwede nila mautang nga may zero interest kag may size to 8% nga service fee depende sa kung ano ang term payment. Kinanglan lamang sila magrehistro sa website sang Philippine Trade Training Center ka magpaidalom sa training. Lakip sa requirement, amo application form, government ID o certification kag video presentation. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 49 pesos kag 93 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 62 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 36 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy, matapos ang pila ka adlaw nga ginako ni Sander Ford nga isa siya ka bisexual, ginpakilala sini nga boyfriend. Wow. Paagi sa pag-post iya sini Instagram official account. Sana all. Ang iya napapasana all si Action Boy. Ang iya boyfriend ang ginkilala kay Jeric Fernandez nga mayara man sang YouTube channel. Sa unang nga vlog ni Sander, ginsabat sang duha o kun sang couple ang pamangkot sa mga tawo angon sa ilang relasyon. Tisino kay Sander, nagkilalay sila sa tuig 2018 pagi sa social media apang nag-personally meet sa tuig 2019. Payag ni Sander, wala siya sadto ka-attract sa mga lalaki apang sa nakita niya kag nakilala si Fernandez. Exception. Iyan na-realize nga Sa nakilala yan na si Fernandez, sa mga tungin sugod, kastigo. Muna, na for rapid tool po siya.
Nagka-develop siya sa kaangay niya. Kung na-develop siya, Action Boy, sa mga lalaki na. That's why nga may gender na siyang preference na sa subo. Muna, pagsug mo kilala kay Fernandez, mo taging kastigo, nobya. Balita sa sports. Magapabilin nga postpone ang Tokyo Olympics 2020 tubtob hindi pa available ang COVID-19 vaccine. Sunod kay Organizing Committee President Yoshiro Mori, dako nga papel ang pagdiskubre sang vaccine para sa desisyon angot sa pagpadayon sa Tokyo Olympics nga ang orihinal nga schedule sa tumbulan kung tani sang Marso apang ipaisol sa Hulyo 24. Duwa pa niya sa masunod nga tuig. Duwa pa ni Mori, hindi makapadayon ng Olympics kung mapabilin nga wala sang development sa COVID-19 situation. Palayag pa ni Mori, hindi niya ma-imagine ang sitwasyon sa karon nga magapadayon tubtob sa masunod nga tuig. Balita Espesyal! Okay. Ito sigot ta? Sigon ta. Good! Good morning, Anay. Good morning. Karoon na lang mga tips Action Boy kung paano mapadasi yung pagkadula sa mga punggod. Punggod? Oo. Sige. Una kita Action Boy, buinan mo kuno magbawas ng stress kag kakapoy Action Boy. Tsansa mo na magtulog kung day off mo, tulog ka na. Tulog ka para sa akon mala. Kita mo wala pa kang punggod. Kita Tawag tulog mo ako gapon, mo. sinig ko kay hidden na number. Oo nga. Ako ni. Doon lalaking tulog. Kalain. Doon sabi ko lalaki. Ginalaglag mo ko daan. Kung doon, basta pag ako bugtaw, doon laki tingog. Galay kayo pag napukawan, galit sang tawag. True. Deprive of sleep, Action Boy. Gabawi-bawi man ta. Mahilamos ko na Action Boy sang 2 to 3 times sa isa kadlaw gamit ang mild soap o facial cleanser. Kag nga may salicylic acid usually Action Boy. Tima baka laman na sa mga butika kay para at least bala ma. Sa gamay pa kami ko anong silik-silik acid man. Silik-silik. Silik-silik acid. Ano naman? Salicylic gali. Salicylic acid. Mag-shampoo Action Boy kung nasang buhok. Kung gabi, bago magtulog, kag Hindi mo syempre pwede. pamalahon mo man. Hindi mo pwede masyampuhan mo imuguya. Gani Buhok man no. na niya. Ang buhok, shampoo gani Action Boy. Hindi ba pwede nga habunan mo imo nga buhok. Shampoo gina sa buhok. Kay ti ko magtapik ko no ang imo buhok sa imo nga face, posible na siya makatugas sa mga sang babae na yan. pimple. So, Ito yung mga lalaki. may long hair man mga lalaki. Sa mga dutay malala sila. Oo. Diba siya magtulog kaya ang imo yung buhok pigalakat. Sila malala Malay ni mo yan. Sanderford yan. Oo. Ganit, no? Sila lang na. Next Action Boy sa mga babae, pilion kitang oil-free o kon water-based o kon non-comedogenic nga makeup o kon produkto sa mukha. First mo sa akon nga eyeshadow. Likawan man ang mga junk foods kag oily foods kuno Correct. Action Amo Boy. gina siya. Kag pinaka-importante pag mag-inom sang damo nga tubig, magkaon sang prutas kag utan bangod may dala ini nga beta carotene. Kag syempre, hindi ko no pagitudson. Hindi mo ipagtudson ang mga pimples. Bangod nga ti mabata na kuno Action Boy mo. Kag ti makakos siya sang Hindi siya, pekla. una na mabusong na siya. Oo, Kung tapos mabata. kung kung tudson mo, ti syempre ang iya daw nga asik bala. Makadtos sa Laptop. tupad. Oo, tiyan mo na siya dayon. Kag lastly, Action Boy, kung damo na gid, syempre gusto lulubra ng pimples mo, i-donate mo sa ibang charot lang. Hindi, magkonsulta ka sa dermatologist kag hindi ka lang magpataka sang pangpahid sang imo nga guya. Kag makakos pa na in Action Boy sang pagdamo man. Good. Kung ang pimples, yan kung dutay lang, ano panawag sila, punggod. Oo. Kung mag-reunion sila yan, Ano? acne. Amo na. Mag-reunion ka na yung mga punggod mo, acne na siya. Kung mga tagpila-pila na punggod pala na siya. Kung magpatawag sila gani isang alumni homecoming nila, mag-reunion sila, acne na napanawag sila. Amo na gali. Abi ko kung may school of fish, may school of pimples. May school of pimples. Amo na siya. Kiss Action Boy, labi na gid bala sa mga adolescent stage. Ara correct. ginada Action Ara Boy. ginada. Normal na siya. So, May hindi lang mo kay normal na siya. Oo. May lang na siya. Kagambal ni Action Boy, kung maghikap ulit sa face mo, hindi palad. Kaya tiga Ang likod? amo lang niyo. Kaya gahikap niya sa tanan nga mga viruses and everything kabakteryahan. Ang mga kamot na daan, ang ginahikap siya, andaman mo gina, kung anong pang-hikap Oo. siya. Correct. Sige, kagawad ulay abalahong sa Barangay Kabug, good morning. Gingging Arroyo, himos na, kay dugay-dugay makuha na sang sap. Yes, good morning. Galing. Congratulations. Paano pa? Sa kinahaba-haba ng paghihintay, eto na talaga. eto Eto na. na tayo. Oo. Ang ibang galing na tingala, waway sila madala naman sa second. Damo pala madala Damo sa second ikakas. tranche.
Actually, di Dapat maging takas, no? sala. May mga sala. aksyon ha, maging sala. Kaya especially na gadon loble ang isa sila sa isa ka balay. May mga nabala naman nga 4-piece man sa gihapon, ti may mga pang iban. Good morning, Action Boy! Kay Choi Tagoy kag kay Chai Sara kuno mga solid aksyon ni sila dira sa San Enrique. Greetings from Dennis Richard Roma. Hello, Choi Tagoy kag Chai Sara. Kaya ang padagahan ko, nag-text, no? Ano ba? Yan, dalay din mo po siya. Ayun lang. Grabe. Pwede take out. Pati Sa taga-barangay Yubo, galida, sa Good Morning Man. Oo. Sa La Carlota, tablang kanto, ang tabla to. Wala. Ito. Oo, ara ko to ya. Good morning, dala. Maupo din, dala. Ma'am, pwede ang padalaan mo lang ko kay Action Boy. Charot lang. Habang taga, mapakubra ba? Amo na. Okay na? Yes! Good. Sa mga nag-saulog sa Ilakadlawan, happy birthday. Nag-saulog sa anniversary, happy anniversary. Jen Boy Rom, sulit-sulitan ko. Happy birthday! Good morning dira kay pare ko, Arlene Buerom. Ang bana Yes. na. So, Major Barnizo kag Major Garcia, good morning. Sige. Standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline. Upod si Aksyon Art Tayhopon. Ang inyo naman din ang news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue.